Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Mao ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay.
One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Hindi ka lang mag-iban-iban sa akon, kaya ti may araman ko sina. Oh, sige na. Ubahan ang panty mo. Ate, sige madali lang. Ay, abaw. Ara na. Mao ba na si Huling? Ha? Makita ko na karon ng akong ginadamgo. Ay! Ano to nagtupa sa akong tugan? Ay! Nakalaman ko. Ay! Oh, hala! May tiki nga nahulog sa imo dugan. Ay! Buisit ka tiki. Oh, hindi! Nahulog ang yaulo? Ayos te, ang wig gali! Nadagdagang akong wig. Malalagan ako pagwa. Basi kung may balaan ni Huling ako si Matan, tagipapriso ako, madalagan ko. Hoy! Ang imo mga baligya! Hindi ka mahuya sa akon! Kay nahulog ang imo nga wig! Do sa gago ka? Aw tike nadlo ka? Bodyo tayo mo pabukuhon ng aton sekreto? Ano abi kayang buisit nga tiki mo? Nagtupag sa akong dughan? Uti nakuha mong bayad? Wala kaya nagdalagan ko pagwa. Kaya basi mabuko ni Huling nga ako gali si Matan, kagi papriso ako. Buot silingon wala kagali kwarta? Ako lang karon ang maisudan sa panyaga kag panyapon ha? Tapos ka naman ni Tay Rusing. Nga aman tring-tring. Dugay-dugay, Paskwa naman. Pagkatapos ang Paskwa, bagong tuig naman. Dugang naman bukay ang buhok mo. Tigulang ka na, Day Rusing. Pero, Day Rusing, hindi bala eleksyon da suntuig? Oo. Ako ya, nakahibalo na ko kung sino ang akong butuhon. Sino tring-tring? Secret! Pero, ang botohon ko, day, inang popular. Kay Piho nga madaog siya. Kag sino naman ang butohon mo? Artista? Ano gid kun artista, day haw? Ay, tring-tring. Kung artista ang butohon mo, makasiling ako nga wala na gisang future ang pungsod nga ini. Nga man, day Rusing? Ang tanan nga tawo,
Bangin mo tsatsa nga pareho mo o hindi gani, dya payoke. Man wala obra mo? Gani, mangayaw na lang ang tanan nga tao sa lain nga pungsod. Mayo na balanta. Ginapakanubo mo kami nga mga atsay. Was, maprotesta kami ya. Kagkabalo ka naman kung magprotesta kami tayo Rusing. Damo niya maupod-upod sa amon. Ang Gabriela ng bayan. Kag magsinggit kami nga, ibagsak! Ibagsak! Ibagsak ang mga ano? Ibagsak ang mga kano! May kaduan ako matan Sa din ka makanto sa Tagoy? sa manughiwit. Oh! Para ka naman sa Tagoy? Ini nga manughiwit, urig ni. Kag matan, amo na ining tion nga makabalos ako kay Barikuson. Kung mamangkot gani ako sabton makusang huo ha. Ara naman. Oh, malakat ako. Sabton mo ko sang huo ha kung mamangkot ko sa imo. Oo! Uy, ara si Barikuson sa tiyanggin niya oh. Bawda sa pihos eh. Dupulo panginhawak pa siya. Ngang unod sang tiyanggin niya aho mo lang chicharon kag pinutos nga uling. Nay ka bala. Matan! Basi hindi ako magapuli Matambong ako sang meeting kay Mayor. Dito hiwaton ini sa 5-star hotel. Oo! Kagang baboy na gali, ihaboy na lang ha. Kay wala naman ako sina nagakaon. Kay ti naga-diet ako mo. Oo! Kagang katapusan, ang $1,000 ko da sa ibabaw, buhatan na lang ang paama kung wala ta papel. Oo! Ti man, kung di nagabuslo ang baba ni Barikuson sa pagtulok sa akon. Mapadayon ako yan sa paglakat. Hindi, matumba ko. Agoy. Agoy. Ang nagalibak sa akon may barikos. Hoy, Buklan. Hindi ko yung mag-ako. Agilibak ko ikaw. Kinakasandad ka. Pero kung maipit ka sang pison, ako pang mabayad sang lubong mo. Kaya nakasampak sa mga tao nga hindi sa lapakon. Ilabi na sa mga Buklan. Ay, kanaw lang buli ko. Kag para makahibalo ka, Buklan, bisan magbaliskad ka sa atubang ko, hindi ko yung magsapak sa imo. Yay, nangilad ko sang bukol mo. Mutual gali ang feelings tayo gali Barikuson eh. Abi mo ako, nadlok man ko magpalapit sa imo,
Kay nahadlo ko nga malatnan sa barikos mo. Buklan law ay wala buot, makawat, manugbaldog, wala batasan. Barikoson, wala sang guya, ba, wala sang good manners and right conduct. Buklan, buklan, buklan. Barikoson, barikoson, barikoson. Ikaw ang manugiwit? May pahiwitan ka, haw? May iban pa ba nga tuyo ang isa ka tao kung magkadto sa manugiwit, tao? Alangan man nga mahulam ako sa imo sang kwarta? Eh? Ano ang trabaho mo? Kinahanglan pa na, haw? May pahiwitan ko iya. Hindi ko yung mga luyag sa imo, ah. Kinahanglan, gid. Para nga makahibalo ako kung ano nga serbisyo ang ihatag ko sa imo. Kag mas maayo pagid kun hasindero ka o kun hindi gani negosyante. Animal. Mukhang pira ning manugiwit nga ini. Kabalo ka. Dako nga sala ang pagpanghiwit. Kag kinahanglan man nga mangayo ako sang dako nga bayad sa serbisyo. Siling nila, wala nagapangayo sa bayad ang manugiwit. Kiti bugay ina sa ila. Sino nagsiling sila? Ay, tika lang na iya. Nga wala nagakaon ang manughiwit, haw? Ngayong kwarta gid ang manugiwit nga ini ay. Do si barikoson man. May kwan ako? May kasagingan? Kasagingan? Mga pila ka hektarya? 5? Kung amo, damo kagali kwarta eh. Kung kwarta lang yung hambalan, damo eh. Ugaling ang akon kasagingan ato sa Moriones Island. Moriones Island? Uy, diin ina. Do wala man ako makabati sang isla nga ina. May ara sina. Ugaling ang isla nga ina, ginaagawang sang China kag Pilipinas. Kag nagatubong man ang Malaysia. Nan, dito na nabutang ang 5 ko ka hektarya nga kasagingan. Ugaling ginapuyan pa dito subong sa mga Chino. Kag subong, ginahulat ko pang pagkambala na isang China kag Pilipinas, ah. Naahambalan pa inahaw. Kundi bawion na lang dayon. Hindi gani magpasugot ng China. Duplaan ka lang nila sina, malunod ka na mo. Maaway kita sa ila eh. Away ka da? Anong ibato ta sa ila? Ang aton helikopter, huipon na sa ngangin, makras na. Amo na nga akon kasagingan, hindi ko pa tumakatuan. Ote, ano karon ang ibayad mo sa akon?
Damo ko gani kwarta. Manang akong bata, nag-aobra sa Central Bank. Siya da ang head. Class, ang aton leksyon subong, amo ang question and answer. Question. Sa ikapila nga inaway, napatay si Napoleon. Filimon? Sa iya katapusan niya, Wayman! Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio! Bombo!